Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time in punto alas 6. This time check. Sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, dugang nga 12 ka mga barangay sa probinsya gindeklarado nga drug cleared. Negros Occidental posible pa idalom sa heightened alert status bangod sa Bagyo Auring. Sa balita nasyonal, Malacanang natala na magpagwasang guidelines angot sa pagdeklarar sang new normal. Indemnity agreement na sumeter na sang Pilipinas sa COVAX facility. Maayong aga Bacolod, may agabalugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Pebrero 18, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa nang. Good morning and happy Thursday sa atin sinimang ka-aksyon. Action Boy, good morning Anay. Yes. Kay Sir Alex Monteza, una-una nag-comment Isa, ba? oo. Oo, hindi man ni manok nga pink, kuan man Hindi niya na. pato, man ni, manok nga puti Manok man na. ni. Manok na. Pero may green nga uto. May tapos ang yang parong daw pink. Pink na kung pula. Pula. Pula pero galing na. heart. Ah. Heart ang parong, grabe. Valentine's. Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Irene Gante Juanites Petwa, good morning. Kay Maria Antoinette Piliado, good morning. Kay Dosoy, kag Arlie Piliado, kag kay Melchu, kag Aplaha San Sawis ng La Carlota, kag kay Anola Piliado sang UK from Canada. Thank you so much. Of course, Ma'am Homan Lomena, Kimosabe Kaching Magellan, good morning man. Good morning man kay Emma Tobesa Aquino, Morning Action Boy, kay Action Eden, watching from Binalbagan. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man dira sa imo. Di na sa Sabong Mando, sa East Home sa mga puli mo. Si Ma'am... Ma'am... hindi na daw pag ilawag. Ilawag hindi na mo po dyan yung ilawag. address. Kaya di kisa na sa barangay, kuha na sa mo barangay, sa barangay 28 bala o 31. Gabi, pati pag sailoy, updated ka ba? Oh, ako pa yan. Wow. July Aderla, Celestial Hongko Texmana. Lawig ko mapagala, no? Good morning. Watching from UK. Yes, good morning. May ara pa sa babaw, Action Boy, si Ma'am Sally Aqua de Sousa from Sam Village. Aha, okay. Sige, dunay kadali na. Dito ka na sa imo, nga area. Kay Philip Isulat, dira sa may Buen Retiro. Kay Jonary Ligaspi. Romy Cacho Alcazar, watching live Alcazar family sang San Enrique. Si ihada ko Carol Montoya Rinao, may tutubla kita mo tong kanto padala bala sa inyo. So din. Sa table ko tubla kita mo tubag ko lang indala. Wala. Padala Na to muno niyo to galiligad. Oo, totoo. Amo ko do wala man may natag si Action Boy. Gagapo lang gagapo lang nag-abot. Ato na sige. sa taya lamisa ko. Good. Thank you so much, Ma'am Carol. Ay, ginambala ko na action an gani. Hamba ko, ano to, ayan, padala ni Ma'am Carol man. Hambal ba si printer? Di ba kay si Ma'am sa, ano ni siya, sa... National Printing Office. Si printer ko na ipadala ni Ma'am Carol. Hindi ba si padala
Aja ta kuha ng ano bala ng election na balot. Basi. Pedra na imprinta mo Oo, grabe no. Sige. Kay Jo Marie Legaspi from B6. Sa babaw pa, oh. Kaya kasaka gani ako. No na yan. Sino na natangara na sa Sir Noel Amar, good morning. Tamyo yun lang si Ma'am Vanessa Mayo dra sa Minnesota. Yeah. Kay Embel Estrobo. Good morning, Sir Boy. Kag Eden, greet niya lang kuno si Papa niya, Mr. Mario Estrobo, kag sa Silay, watching from Hong Kong. Thank you, Maria Luisa Melos. Good morning, man. Hambali Ma'am Elizabeth Gamal. Tayo ginambali gid yaw. East Homes 1. Tayo from barangay. Alam mo gid mamay manuktok ta gani si mo. Sakay, di nga na to? Ari na si John Ray Legaspi. Correct. Jocelyn Liboon Dispoho. Good morning, man. Si Maninoy mo, one ball galyo. Good morning, man. Maninoy, good morning. Hindi na to ang ano man? Ang Doon lagi ang Monster ice kaabota. cream? Oo. Daw, subong man to ko nga. Subong man to nga. Oh, perfect. Nakadamo. Yung isang ma-receive natin today. Bantayan mo to karon ha. Ah, Kay bantayan Migo na to. Tamawi Kanyada Jr. sang Barangay Sumag. Good morning, man. Oo. Sa kay Alex Fuentes, of course. Charlie Biligorio. Live sa Valencia City, Bukidnon. Alin kay Not Tamyaw Igmayaan Kumaliskis DSB. Okay. Taga DSB gilid ni sa gro. Oh, pero ato siya sa Bukidnon. Sa Bukidnon. Tayo mo sa bukid ta kadto sa Bukidnon. Amo Grabe nga po no, na. pero at least. Yvonne Boucher from Germany. Yes, done sharing na. Thank you kid Yvonne. Sa kay Gimo Clarito. Good morning halin kay Alex Montesa. Alin na si Ma'am Vanessa Mayo. Wow, thank you so much. Daw nadula ko ng imo voice connection Eden. Medyo ano gani, medyo malat ang ako niya no. Kaya Kay basi ka na natunugan ko bigabi mo. isa pa kagabi ka na eh. Tiaga ka pa dayon. Tapos aga pa dayon ang ginaya mga serbisyo publiko. Serbisyo publiko para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya, dala na da. Dala na da, syempre. Unahon to danay ang ano. Serbisyo yung publiko. sumpa. Ano ko ni mo yaman. Ravia Garcia, good morning man. Sa kay Melka Padilla. Good morning, Sir Boy. Din si Sir Fred. Ay. Sir Fred, diin ka. Ka-cute. No, yan. Ano pa? Si Sir Fred from, amang coach siya, diin si Sir Fred from DSB. Amo na, wala ilan nabutangan question mark. Okay. Amo na? Guro, ito dual meaning. Din si Sir Fred from DSB. O kon siya, din si Sir Fred from DSB siya. Amo na. Klaruabi ma, Melka Padilla, please. Sige. Standby na ha? Sa aton mga balita lokal. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Detalye na sa aton mga balita lokal. 12 sa 20 ka nagpadeklarar nga drug-cleared barangay sa Negros Occidental ang ginaprubahan sa Regional Oversight Committee. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga wala nalakip ang 8 bangod wala nakapasar sa pila ka mga mando, partikular na ang nadiskubre nga may mga personalidad pa nga nag-engage sa illegal nga droga. Ang 12 ka barangay mo ang Pantaw, Kasakalatrava, Basak sa Kawayan, Damgo sa Ibi Magalona, Cambaog sa Inigaran, Poblasyon 1 sa Inobaan, Buenavista sa Himamaylan, Banog-Banog sa Isabela, Andulawan sa Ilog, Puis sa Sagay, Kapitan Ramon Silay sa Silay, Zone 7, Talisay, kag 15A Victorias. Samtang wala naman sang bago nga barangay sa siyudad sa Bacolod ang gindeklarar nga drug cleared.
12 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod ang nagapabiling ni drug-cleared barangay. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahay ng Executive Assistant Moises de la Cruz nga sa deliberasyon sa Regional Oversight Committee kahapon, wala sang barangay sa Bacolod ang nag-apply para sa drug clearing program. Apang sunod kay de la Cruz, may napulo karon ka barangay nga padayon pa ang pagproseso sang ila sini mga dokumento. Samtangin pa kay de la Cruz nga ginahulat na lamang nilang installation sang linya sang tubig kag kuryente para sa pagbukas sang balay silangan nga nahamtang sa kilid sang headquarters ng Bacolod City Police Office sa Lacson Extension. Ang balay silangan ang isa ka reformation center para sa mga drug pushers. Ginpahayag man ni de la Cruz nga padayon man ang konstruksyon sang drug rehabilitation center sa propiedad sang syudad sa barangay Alihis para i-rehabilitate ang mga drug addict. Naglambot naman sa masobra 13,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sa kapulisan sa duha ka separadong bypass operation kagabi. Una, arestado si Rey Yungko, 41 anyo sa bypass operation sa Police Station 4, mga alas 7:10 ang takna sa Nara Lopez sang gabi sa Nara Lopez Street, Barangay Villamonte. Sunod kay Major Junray Batadlan, ang hepe sa Police Station 4, nadakpan na sadto si Yungko sa kaso nga illegal gambling. Nakuha kay Yungko ang 5 ka palaba nga sachet sa ginasuspetsuhan shabu. Dakop man ang isa ka newly identified drug personality sa bypass operation sa Police Station 3 sa North Ceres Bus Terminal, mga alas 7:30 man ang takna kagabi. Ang nadakpan kilala kay Ryan Ledesma, 35 anyos na edad, kag residente sa siyudad sa Victorias. Sunod kay Captain Richard Farito, ang hepe sa Police Station 3, madugay nila ginamonitor si Ledesma kag sa operasyon na baklan sa tropa sa illegal nga droga antes ini magpauli. Nakuha kay Ledesma isa ka gramo sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor 6,800 pesos. Sa iban pang balita lokal, natalana nga ipaydalom sa heightened alert status ang Negros Occidental bilang preparasyon sa posible paglaslas ang tropical depression nga si Auring. Sunod kay Provincial Disaster Management Program Division Head Zifard Gerhard Kelian nga base sa ilang monitoring, Domingo kun Lunes ang paglaslas ang bagyo sa probinsya sa diin ang mata sining mag-aagi sa Central Negros. Apang ginklaro ni Kelian nga temprano pa agud ipalayag ang mga direksyon sang bagyo bangod posible pa ini maligwat. Bilang preparasyon ginpahay ni Kelian nga ginalert ng response team sa mga local government units kag ginpa-inventaryo naman ang mga kagamitan nga kinanglanon. Kon kahapon sang aga nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility si Auring nga mong pinakauna nga bagyo sa Pilipinas subong nga tuig 2021. So, ang atong subong is the governor has advised to prepare a heightened alert advisory para sa aton na Auring, no? It may be a tropical depression, a tropical storm. So i-heightened ang alert. Si Dr. Zifar Gerhard Kelian. Patay na sang nasapuan si Raymart Moso, 23 anyos, matapos na lumuson sa sitio Kagay sa barangay Langob, siyudad sa Escalante. Sa inisyal nga pangusisa ni Police Major Hiljan Despi, si Moso ang unang gin-report nga nadula malas 7 ang takna sang gabi sa likdan nga Domingo, Pebrero 14. Matapos nagtabok sa suba sa sitio Napungalan sa barangay Hunob-Hunob sa mga syudad. Ginapatiyan na lumos si Moso matapos ginanod sa mabaskog nga baha tugas ang pag-ulan. Ang bangkay sang biktimang nahayan karon sa Haruda Funeral Home sa barangay Balintawak kag ipaydalon pa sa postmortem examination. Nagapadayon pa ang investigasyon sa Kawayan PNP sa pagkilala naman sa Iloy nga nagbilin sa iya lapsag sa atuban sa simbahan sa barangay Inayawan, Banuwas sang Kawayan. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Staff Sergeant Marian Hico, WCPD Chief sang Kawayan PNP, naibaluan nga nagaangot pa ang umbilical cord sa isa ka babae nga lapsag nga naputos pa sa panapton sang nasapuan ni Pastora Rita Vicentino. Dugang pa ni Hico ginaligar nga nagpanagbalay ang Iloy sang bata antes dali-dali nga nagpalayo sa lugar. Nagabati si Hico ang lapsag ang biktima sang unwanted pregnancy. Sa karon, ang lapsag nga babae nga yara na sa paghinakop sang MSWD sa Banuwas sang Kawayan. Pasalamatan naman ni Bureau of Jail Management and Technology Region 6 nga si Jail Senior Superintendent Gilbert Piremne, si Attorney Leon Moya matapos magpakita sa suporta sa ilahensya. Suno kay Piremne, nangin mabinuaho na resulta sa pagpagisapol sini kahapon sa kaya Moya matapos ginpasiguro sang abogado nga handa ini idunar ang 15 hektaryas nga duta nga hamtang sa natungan sang barangay Handumanan, Tabunan, Baguio City para magpatukod sa lugar para sa Regional Bureau of Corrections sa Western Visayas.
Duwa pa ni Premne sa karong gihulat na lamang sa ilang ahensya ang letter of intent kag deed of donation gikan kay Moya antes umpisahan ang proyekto. Sa katapusan nga balita lokal, nagperma na kahapon sang hapon ang 5 kakagawad sa resolusyon nga mag-hire sang 49 ka mga job orders para sa declogging sa Barangay Tangub, kag resolution to withdraw sang allowances sa mga GO sa baylo sang kasugtanan nga dapat yara sila mag-release sang sweldo. Sunod kay kagawad Katrina Sonota, isa sa kagawad nga una wala nagperma, madamo sila sang reports nga nabaton nga sa 2,500 nga sweldo, 500 pesos gid lang ang nabaton sa mga tawo. Dugang pa nagligad pa nga tuig sa nagpangabayang council nga dapat mayara ipakitang admin nga payroll kag warm bodies kag yara ila presensya mag-release ang sweldo agon masiguro nga nagakadto sa tawo ang kwarta sang barangay. Palayag pa ni Sonota gin katingala sini nga pagpangabay nila sang aktual nga presensya sang tawo nga nagatrabaho gikan sa 91 nga i-hire kun tani sang barangay nahimo na lang ini nga 49. Gin question man sanday Sonota kun nga 2,500 ang sweldo sa mga JO sa pila lang kaadlaw nga pagtrabaho samtang 2,200 lang ang ginabaton sa ila barangay health workers kada bulan. Malacanang natala na magpagwasang guidelines angot sa pagdeklarar sa new normal. Samtang indemnity agreement na sumeter na sa Pilipinas sa COVAX facility. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Sir El Rey, okay na tanaw? Okay. Sa kay Elmer Abanil Gumban, good morning man. Sa kay, kung yun na-blues nga pa kayo sang, pa kayo ni sa bakalya ko no ido. Ha? Oo ha. Si Kat Candazo, good morning sa imo Kat. Uy, basi gusto niyo election boy kung mga gusto niyo mga dagko ng ido sa Bacolod City Pound. O gani man pwede siya sa City Pound. ka-adopt, Si Alex yan naka-adapt na to. Wow, bongga. Naka-adapt to sa duwa, balik ko niya pa ko ng 3. Perfect. Sige na please, guys. Sige. Sige, ang ano pa na ang adoption, I think, hasta sa 19. Pero duwa ka extend na. Kaya daw
gin-order ni Mayor Bing nga hindi anay pag ang mass euthanasia hindi anay pagdayunon sa 20. Correct. Kaya tani kung di sila ma-adapt ipangtiruhon sila mo. Nami plus sa mga idotong atuto, no? Sige, sakay Jean Marie Tamyo Akibata, happy birthday no kay Rose Jean Gallego. Rose Jean Gallego, happy birthday. Happy birthday to you. Ayas. Perfect. Okay lang ko naman nuktok. Okay lang ko naman nuktok. Basta aksyon na lang. Sige, manokto kami na, mama. Ano nga black? Charot. Ano nga black kag black? Charot lang. Mas i-comment yung pagit black. Dennis Richard Timor Roma. Press. Good morning, Presilu. Daw iba subong ang beauty ni Ida now. Pang Miss Media naging. Kaya ako na sa Lumi yun ang ginaka. Sa Lumi yun ang ginakao ni Bia Jonathan. I don't know lang kung Lumi itong ginabalik-balikan nyo. Ako nang nag-serve sa may dadiscoveryhan pagid sila, may batsuyan pagid sila. May batsuyan pagid. Oo. Depende na kung batsuyan gito. O doon ko na nag-serve sang batchoy. Duga-duga sige sa kaon mo, duga-duga sige kaon batchoy, duga-duga ma-arthritis na sila. Sige yan yung kita. Pero tayo balang travel, bala ni Bia Jonathan, pakadto to ha. Nga pwede lang yun ipadala sa mga remittance center. Sige ha, yung gid. Grabe, gining manuglibod tayo. Puding, uling, ensaymada, kompleto na. Kapag lamon pa. Lamon pa, grabe. Diyan kapisan yung bata. Niya kung Bia Jonathan, kung magmangaranon ka, hindi mo kami pagkalimtan ha. Kasi kami namang hilamon sa mansion mo dason. Ernesto Rigazzo, sa Rigazzo family ko sa Barangay Hagimit, Alacapa family, Estelia sa La Carlota City. Na? Larry Rico, sa Purok Kalubay, Barangay Sampinet, Bago City. Good morning dala sa inyo sa taga Barangay Sampinet. Mario Benaflor, Rodelyn Alvarez sa Bayabado. Good morning man. Kagay migo na ton Phil Alonsagay. Kagay maninay mo Eleanor Maninay Eleanor Fukuda, good morning. Sige, go. Kay Ma'am Kelly Jelly, good morning. Stay safe everyone. Kuno sa family Refuela, Dialagdon, Nagor Apil kag Toreno kag kay Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral watching live from USA. Thank you. Ann Bella, good morning man. Keith Robert Hilzinger, good morning. Negros Island, especially City of Smile. Top Fun, Inday Blaza, good morning man. Sir Noel Amar, Sir Boy, bati ko may palabuton nga bagyo sa Pinas. Actually, ara na sir, sa Philippine Area Responsibility. Yes, nasunod na si Auring. Oo, first, si Auring. Di sa Madam nagage? Auring. Sa ganhaan Ganhaan sang Pilipinas. Pilipinas. Ikaw man niya bala. Dagi sa nag-agi. Oo, doon ka budlay man siya kung mag-agi sa bintana. Bintana, hindi mo na makaagi. Ikaw ganito sa bintana ka mag-agi, magpuli ka. Alo, grabe ba? Wala ko yung kagi, agi sa bintana. Yeah. Magpuli. Oo. Maglakat na. Maglakat. Wala man Kabalo ka naman kay Ems Aboso. Hindi pwede, hindi ka kaikyas. Kay Jomar Dinoy, good morning man. Family Dinoy dira sa Bacolod from Batangas. Thank you so much. Elizabeth Balbin Balingan, good morning. Felinora Oliveros, good morning. Watching live sa Barangay Robles, La Castellana City. Banwas na La Castellana. Noel Tandoy, good morning. Avid listeners, Aksyon Radio ever since. Watching from Gardenville, Tangov. Thank you, Sir Noel. Ephraim Arus, good morning. Sige. Si Ephraim Arus, pag-greet nilang ko na asawa niya kasi Sally. Isang Sally Lechon manok sa sumag. Sige. Good morning, Dra. Kag sa ato na kag para naman sa Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 24. Detalye na sa aton mga balita lokal, akong balita nasyonal. Natala na nga magpagawa sang guidelines ang Malacanang angot sa deklarasyon sang new normal sa ibang nga lugar sa Pilipinas.
Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, approved in principle na sa National IATF ang new normal nga quarantine level sa mga lugar nga wala na sang transmission sa COVID-19. Duwa pa ni Roque, ini sa karon ang inaistoryahan na sa National IATF kag ginhulat na lamang ang mga pwede kag hindi pwede sa idalom sang sining nga quarantine level. Para kay Roque, ang new normal ang maghatag sa paglaom nga mayara sang katapusan ang COVID-19 pandemic bisan nga wala pa ang bakuna apang may mga lugar na nga wala sang transmission. Doon pa sining nga ginatun-an na sang presidente ang ini nga suhestyon. Posible nga paboran ni Presidente Rodrigo Duterte nga reduso sa National Economic Development Authority nga ipidalom na sa Modified General Community Quarantine ang bugos nga Pilipinas umpisa sa Marso 1. Sunod sa Presidente sa iyang public address sa Lunes ng gabi, iniagod masalbar ang mga Filipino sa pagkagutom kag kapigaduhon. Sa rekomendasyon ni Acting NEDA Director Carl Chua sa Presidente, ginadaso sini nga pahalugan na ang public transportation sa diin, himuon nga 70% ang anay 50% nga kapasidad sa salakyan. Tugutan ang nag-edad 15 tubtob 65 anyos nga makagwa sa balay, kag dayon na ang pilot face-to-face classes. Napirmahan kag nasubater na sang Pilipinas sa COVAX facility ang indemnity agreement para sa bakuna kontra COVID-19 nga ginhimo ini sang Pfizer kag AstraZeneca. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nagahulat sa karon ng Pilipinas ang feedback sa indemnification agreement sa diin ginapapasiguro sang gobyerno nga sa ilang responsibilidad sa tion nga may mga maeksperiensyahan nga adverse reaction ang isa ka pasyente o kung ginbakunahan. Liwat nga nagpabutyag si Galvez nga handa na ang Pilipinas sa vaccination program. Ginako man ni Galvez nga mayara sang delay sa pag-abot sang bakuna bangod gina-finalize pa ang mutual agreement sa indemnity agreement. Karon nga bulan sang Pebrero napaabot sang gobyerno ang bakuna nga himo sang Pfizer. Ginpahig naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga may upod nga low dead space syringes ang COVID-19 vaccine gikan sa COVAX facility agod masiguro nga ang tanan nga doses ng Pfizer-BioNTech vial ang ma-extract. Sunod kay Vergere, importante ang low dead space syringe agod kompleto nga makuha ang 6 ka doses sa kada vial sang bakuna. Patag pa ni Vergere sa ordinaryo nga syringe, nabudlayan ang mga healthcare workers para ma-extract ang katapusan nga dose kag resulta nga nagakakulang ini. Nagpasar naman sa ngagna si Senate President Vicente Soto III nga nagahatag poder kay Presidente Rodrigo Duterte angkot ni sa vaccination program batok sa COVID-19. Sa Senate Bill 2056, ginaduso man ni Soto ang pagtukod sa Vaccine Indemnification Fund nga gamiton para sa mga bakunahan nga nagbatyag sang serious adverse effects. Sunod kay Soto sa piyak importante nga inganyuhon ang mga Pinoy sa pabakuna apang kinahanglan nga ipasiguro man sa vaccine manufacturers nga hindi sila mabutang sa alang-alang sa tiyon nga may problema kung mag-umpisa na ang pagbakuna. Ginpahig naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga wala pa sang arrival date ang unang batch ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine sa idalom sang COVAX facility. Unang report nga Pebrero 15 ini nga mag-abot apang ginanunsyo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga maatrasar ang pag-abot bangod sa kakulang sang Indemnification Fund law sang Pilipinas. Sa piyak nga bahin na tala na nga mag-abot sa Pebrero 23 ang 600,000 doses ng Sinovac COVID-19 vaccine nga gindonate sang Chinese government. Ginapaabot man nga mapirmahan na sa kalapusan sa Pebrero ang supply agreement para sa baklon nga COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Ginapalayag ni Senator Sani Angara nga ni matapos mag-sponsor ini siya sa Senate Bill 2057 nga tuyo mapadali ang pagbakal kag pag-administer sa COVID-19 vaccines sumuman pagtukod sa 500 milyones pesos nga indemnification fund. Dunga pa ni Angara ang kasugtanan amo ang magapasiguro para sa delivery sa bakuna sa pungsod sa karon wala pa sang napirmahan o kung may napirmahan nga supply agreement. Sa katapusan nga balita national, nagakinahanglan sang 50,000 ka mga vaccinators para magbabakuna sa mga priority sectors kontra COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ini nga mga vaccinators ang tipunon bilang mga teams kag ang kadamuon ang magdepende sa kinahanglanon sa local government units. Dugang pa ni Vergere nga sa karon may 4,000 na ka mga vaccinators ang nahanas umpisa sang Disyembre. Ginklaro pa sang health official nga hindi lamang sa vaccination and training kundi pati na sa preparatory stages kag pagmonitor sang mga pasyente. Sa idalam sa subong nga kasuguan, ang mga doctors, nurses, midwives, kag pharmacist amo lang ang pwede nga magpangbakuna sa mga tawo. Sa record ni Vergere tubto Pebrero 16, may 186,562 na ka mga healthcare workers na nakalista sa master list sang priority sectors sa COVID-19 vaccination. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29 kay Ma'am Lily King dira sa London. Good morning. Kag kay Mary Joy Camero
Maria Teresa Linaha Kayaw, Mayang Agaman, kag Kagawad Melchor Baroca Rombines. Good morning, Delia Liave, Mayang Agaman. Sige, Mary Jane Kayaw, listening from Filmville, Pahano ko. Pa-pronounce ang akong barangay. Inyong ipapatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Abos. Kay Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.